entertainment news, nagpabutyag ang Filipino-American actress nga si Liza Soberano na hanungod man sa negatibo nga mga komento nga nagatawag sa iya karera nga laos na pagkatapos magsaylo ini sa Los Angeles, California sa tuig 2024. Sa isa ka interview, ginako ni Liza nga isa sa mga pinakadako nga sakripisyo amo ang financial stability nga iya naangkon sa Pilipinas bangod subong kinanghalanon na niya nga mag-umpisa liwas bilang isa man kabagong artista sa US entertainment industry. Sa sa aktres, ang iya estilo sang kabuhi ang nagbago sa dako lakip na ang pagkuha sa magagmay nga magig kag padayon nga pag-audition samtang nagagastos ang kwarta sa acting kag vocal lessons bisan pa nga wala sang kasigurahan sa mga papela. Dugang pa niya nga nangin mas bukas siya parte sa yagin halinan kag mga kabudlayan sa matuod nga kabuhi samtang padayon man nagatubal sa mga kritisismo kag mga sala nga paghangop ka parte man sa iya karera kag kahimtangan sa industriya.